Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, Provincial Disaster Risk Management Council ang sa karon yara sa heightened alert bangud sang Bagyo Isang. Duwa ka mga local government units sa Southern Negros ang nagsuspend sang klase bangod sa maulanon nga panahon. Ang syudad sang Sipalay ay nag-cancel sang face-to-face klase sining adlaw kagang hinubaan naman nag-cancel man sang klase sining Biyernes sang hapon. Sunod sa kay Junilo Bugtae, ang DRRMO coordinator sa Sipalay City, nagbunok ang ulan sa Sipalay sang kaagahon rason naging cancel ang klase. Padayon ng monitoring sa mga waterways sang syudad. Naging mabunok man ang ulan sa hinubaan. Kay nagpadulong na sa eskwelahan ang mga kabataan, gin pa kamaayo nga sang hapon na lamang ipatuman na pag-suspend sang klase sunod sa kay Mayor Dafre Quillas o Condafre Liquias. Sunod sa kay Irene Bel Protenia, ang pamuno sang PDRRMO, naka-heightened alert sila. Magalumo na kalangitan kag mayara sang pagtupa sang ulan sa Northern Negros sa ilang monitoring. Sa Central Negros naman, mabunok ang ulan sa Hinigaran kag Pontevedra. Ginapaabot ang pag-ulan sa gihapon sa Southern Negros. Matamat man saka ang aton nga tubig sa aton nga mga main nga river system. Pero wala pa man ta reported nga mga flooded. Pero mo na nga nag-suspend ka mo classes. Yes, nag-suspend na lang si klase kay tiya mo to kagina daw straight gid nga more than 2 hours na buo sa nga ulan.